Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 10:09. This time. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isipan na orasan sa inyo si Marilo, Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:12. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga pinarangga naton sini nga mga tagparabati karong adlaw Biyernes, Friday night, petsa 22. Nagapamili kita gyapon sa bulan sa Oktubre sa tuig 2021. Sa Biyernes naman nga pagpalagan sa inyo sini nga palatuntunan si kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat naman nila sini nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sang aton sini nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station sa bilog nga Metro Bacolod. Katimbang sa sininga palatuntunan oras sa kagabihon. Ang atong sininga Patrol 2 Cruise Patrol nagalambiyong na sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Sakay sa Patrol 2 serbi matak ang dulungan oras sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities white naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa atong nga piloto aksyon Ninyo Bugina. Ato mga pagbantay sa update sa mga balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19. Ginatutukan ni Action ang Defensor. Opda magkita sa ato sila nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert, Sel Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinahanglan ng inyo sinilagad ang korman sa siringa palatuntunan, Action Night Patrol Program
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labiling 46 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Unang kabayan sa ato sa pagpalagan, ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bayo. Sang pagdupoy-dupoy sa mabulubaskog hangin, no? May ara nga nakitaan ang pag-asa nga low pressure area, LPA. Sa kalayoon nga 415 kilometro ara sa east sang Borongan City, Eastern Samar. Kamo ini ang nagahatag dugang nga puwersa sa ginatawag nga Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Nga ang pag-ulan-ulan nag-efekto sa pila ka bahin sang Palawan, Visayas, kag Mindanao. Muna sa aton nga mga kauturan nga nag-istar sa kabukiran, kaya ang galom do aring permi nagahalin sa kabukiran, hindi sa baybayon. Expect na basta gani bukid, was-was ginayang hulan. Ang delikado da mga suba, bla. Ari sa ubos kasi mo, waya ulan. Ali ang sa bukid, puwerte ang was-was kagbalbal sa ulan. Ibot ka lang, gulpi lang magdaludo ang mabaskog nga karen sang tubig baha. Mga balay nga nag-istar sa mga higad sang pangpang das kabukiran ta. Mga lugar nga masamin nagkakatabo ang landslide. Mo ginang aton dapat gid nga bantayan. Alert 24 oras. Nagyapon ang aton sini nga pagpanumdom sa ato sa matag palabati. Sundon ta lang ang ginatawag nga health protocol. Pag may bakuna, hindi na magduwa-duwa, magpabakuna na. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:17 na. Ini nga porsyon sa atong pagpangalaga, ginadulong sa kalawan sang ay mga porsyon sa atong pagpalagad.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:20 na. Stand by sa report ni Action Roger Guteo, Action Rofo dita. Una ato sa nga Patrol 2. Ato sa nga Crosswind Patrol. Balon tari paglibot-libot ni Action John Diaz. Tul temprano pa kayo na naka-responder sa sanduwa ka mga bypass operation. No? Area sang Station 7. Kag area sang Station 9. Ba? Doon sa akong ilang operasyon sa drugs. Ay nagatilaw-tilaw pagid mo. Ari sa Action John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Action John, maayong gabi. Alahon tani kay pila na lang ang dinoto nga bilina. Gani. Tirahon tani do maito pang pangating ati mo antes ang imo nga programa. Ganda ka tugnaw isang ulan kag may paman bala nga dupoy-dupoy sa hangin blaw. Oo, makikita pampak dito kay para may nitintan lang imo nga saan. Gani. Kahit hindi mo pala lindog ang imo nga nagkatulog na balahibo. Ay, katulog ni Blaibo. Oh, feedback ka. Ano man sila o alamat sila sa mga gabi. Oo. Dagang lumanay, masubong nga ito mga kaprisan gandap sa 5-up operation na. Kaya ba ko, namin nagamba ko din sa puno, action dyan. Pinari pa kami din. Oo. Sila. Mabatay ka lang sila. Akang naman sa ibang mga sila na. Wala sila sa ibang kasi pakalmaan talaga na isla, no? Oo. Ay, gaano nagsansa na yan. Kasi maglubag ko pa mga blang iba na. Makatulog sila na kang maglain naman ang lakas ng ilang na panumduman. Matigas hindi na itong mga kulisan. Dari sa may action at sa nagturon action, Erika. Anyways, sa tatanan nga mga ka-aksyon, subong nga gabi, libot-libot kami ni aksyon ninyo dari sa Suradsang Bacolod. Danlog ang dalan kay nagdulot-triti na gidabi. Kaya nagagulog-alom lang. Subong yang mga tinion na medyo magunggoom na ginang panahon. Wala man pag-ulan, gid ginagabuntak. Nagatulot-triti lang gid sa aksyon, Erika. Pero kung ikaw nagabiyahe isang slakyan, ba't sagal mo medyo madurudanlog ang dalanon. So dapat mo on, inay ka lang gid mo pag manayho sa salakyan, agod malikawan ang aksidente sa dalanon. Delikado nga daan subong nga mga panahon do kariit, lama ko mo kay na temprano pa may natumba na dala sa may 13th Street Action Erek, no? Ati dapat ano lang gid na bulubantay alerto ang aton tanan nga mga ka-aksyon kung sariin man sila. Ang negosyo Bernes iban buhi gid. Pero kita ginamon mga balay linlan, balay kalanan, ado mayo kitang nasubo ang lakat subong, kahit ang atong kapulisan kinsintoy man nga kinanglan gid nga maguswag ang ekonomiya. Ay, kasi hindi masla, no? Tita mo ka baligya, Pisendo rin sa kilit sa nga provincial capital Lagun, bla, na ang kong gabi, drati iban na kung mag-curfew na may nga kapag itmandra baligya, eh hindi mas lakay go kung mag-edo rin so sila tanan sa mga 24/7 na kalanaan ng mga passport chain. May arit ka baligya sa kilit sa Lagun. They serve a specific purpose man, no? May mga customer, man sila nga mga BPO agents, pero kung sa wayon ka kapulis, hindi ka na mag-visit. Kasi dapat gitman niya pagtapatak sa curfew. Lakat ka na mo. Kung ginahulot hindi kanila, mayo gina. Pero kung ginasaway ka na nga, matamat na, kaya do walang-alang, gito mong ang panahon, hindi ka na magpasaway pa, no? Sundon mo na lagi ng ilang ginayo si mo, para likaw sa gamo aksyon na Erika. Yes. Amo nang gina-remind perme sa mga balaligyaan, nila binabla mga stall ng ini, kaya hindi na ito malikawan kisa among kabalog ka subong nga daan nga panahon, tanan na lang nga mga pamaagi, kag tanan nga marason, itulog din nila. Kung basta may balasulon lang, di ba nga pangaman lang manini para hindi sila mapasulan sa pagsakas ng kaso sa COVID-19 diriman sa may syudad sa Bacolod, Action na Erika. Libot kami sa may plaza, sa may NDC,
nagalusot kami sa mga kapit sa may NCC at sa Darega. Pag nabay ko na, mundo, wala ko sa tao, eh, nagatulot-talit abi mo, no? Amo na guro ang resulta, basta nagatulot-talit doon tayo ang tao na naglibot-libot dahil sa may Bacolod City Government Center. Pero kikondra ka naman hindi mo ba pwede nagkatlo sa padugay, kada? Alam na maglibot-libot kasi may fountain area, kaya hindi na allowed. Kaya ang natog lang ang mga puso guard, kita galingin na nag-umtas na kapanaway. Kaya bisa na nila kapanaway, kaya lagi nagyapon, nagalibot, nagalagaw, sa may MDC ground. Sige sa mga atik pa na po sa wayon mo. Wala na akit. Alam mo kalagaw mo. Sa wayon mo pa kami. So dapat, i-cooperahan lang kahit ang mga DSO guard nato na nag-facilitate naman na sila sa nila darang ginagsugo sa ila. Amo na yung pagpanaway sa mga nag-standby dahil nagalulagaw darang sa mga Bacolod City Government Center. May mga parking areas na pwede ka madakatiner lalangas ka. No, pero kung usually kung sa ground din mismo, hindi na pwede naman siya na magano. Eh, katuan na kayo, natundo na katalan na. Ang mga sabot sa mga kapyo, may arapin naman kung tumato, masunod na ng iban, eh, mabas lang ang pwede, mga ganito pag kung tumato, eh, patungat natin. Ano na ginakadto ka nila sa may NDC. Kabalo ka na, medyo naman na tayo siing sa kalangitan mo. Pero kiti sa bungkod magurugal umon, dahil nandito namin yung view. Doon namin panahon, namin madali lang sa Lupinto, dami madahilan na nakalilili sa kalangitan. Pero pa naman tinikuran sa surrender rin na sandos ang natin sa kabiyo, no? Doon, kung hindi na sila nakalibot, kagalagulagaw sa may Rizal Park na, dahil sa may Rizal Elementary School, kita, todo tapos-tapos ng pagkayo, doon kamayo ang itsura, subong pidok pinatay, kada may mga nakayo, gita, no? Matutuod, ginagawa, ginada, sa may Rizal, Dalan Araneta, di ba may Rizal Elementary School, Direction Direct, may mga libus, o na may mga magkumandang ilan, mga subdak, may tumutang, mga tulungkuan ba, kung face-to-face lang yung klase, mga kabataan, makita mo lingaw, kasi bagong pinsa, bagong simento, break pa na da, hindi simento na da, break gida, ay laging butang, no? Kundi itahong na silang tawon, tapos doon kami nagkakawil na mga kablay sang kuryente sa atin doon, mati doon kinakitaan ko rin na pade, para hindi na magkagwa na daw nagagawin magpumon ng kuryente actually. No? Munoon ko lang kasi may nakabitaw na nakabati ba? Kaya dito sa may Buri Road, may nagkakadanas na reklamo sa kanya Facebook page. Okay. No? Message na sila. Na sa may Buri Road niya, kung isa ka poste sang traffic light, wala ko sa narik. Ang traffic light pa na nag-function, wala na sa may pundasyon sa dalong, wala na may ginakabitan, naka-utod ng dalong niya. Hindi nagahilay na ini siya, so inakawalakan, hinay na rin na naglabay na sakyan, nagulpin lang sa damatumba, no? Kasi wala na sa dalong, utod na kitang dalong, kung may nakawalatay na lang siguro siya, kasi traffic light, sa ating ila, ganyan pinangawahan, matigla po na mautod, ang kabanteng siya, kag matumpilak ng traffic light kaya may nagpundo gali at itis persagid, no? Ginbisisaan at subungakon pagdalantaw tato sa area at ikumpirmado, no? Kumpirmado, aksyonere ka nga may aragid man dikto kay ina nga do ano ni siya ng postegid, no? Ka traffic light. Siguro pwede na guro ngitaan na pamagi ka bitaw Bacolod Traffic Authority Office ni Police Major Wel Culana kuno day mo nila para masigurado manila nga safe ang mga nagalabay dira, kaya mo lagi nilantaw nila permi. Kung hindi sa magpalapit yun mismo sa may poste dira kay Kulbaan sila, no? So, taga-bitaw, kasi pwede na rila matagan aksyon. Buri Road na, kilid sang City Mall, malilid ako rin ang sitwasyon sang isa dira ka poste nga may traffic light kinagangot sa babaw aksyon na Eric, no? Para at least aware na kamo kag malikawan naton ang anuman nga mga aksidente sa anuman nga mga tinion. Mga ka-aksyon na mo na so far ang pinakauling nga sitwasyon sa gyapon naton kalangitan magulugal umon aram pangano duwagi ditoon galing mabulubugnaw lang panahon but sa gamol kasi kinensendihon ta. Per month, sabi mo, no? Per month, October na, naligad kayo sa bisip, pagkasan na masugod ang per month, subong manog Nobyembre na naman, no? October 22 na subong, pila na lang ka adlaw ang nabilin, na Nobyembre naman do ginahunos lang ang atong nga nadlaw aksyon na Eric, no? Mga ka-aksyon bandayan karong detalye, duha ka bypass operation king kasa, gari sa sunod sang Bacolod subong nga gabi mga ka-aksyon. Pero sa totalan ng mga ka-aksyon tandaan,
Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Jan Diaz sa Terry Abet reporting live from where the action sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod Barikada na karon si Action Jan Diaz sa detalye sa duha ka mga Vibas operation agibete kayon diri sa may syudad sa Bacolod. Ang report ni Action Jan Diaz. Kung kumpare, mapisan nga kagawad, upod ko sa council, kagawad Glenn Borgos. Mayong gabi, mirada ga pa urok-urok man. Uy, nagamonitor man sa aton si Mr. Dan Atayde and family. Nagamonitor siya. Salamat kay Mr. Dan Atayde. Nagapamati diri sa ato sa pagpalagad. Uyang ako na amigo, ginatamya ko lang si Attorney Cesar Biloria. Nagapaurok-urok man ho. Si Attorney Cesar Biloria. Si Gilbert Ledesma, take attendance lang. Si Kuya L.R. Contreras, araman galiw, gamonitor man. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Nagabidira kay Nelson Palma, ginatamya ko lang sa imo pinalangga nga bata, Toto Clinton Palma, sang barangay Mansilingan. Terry Sompronyong, may gabigid, Milili Oligo, kay Tita Bibing Severino, Pamilya Flores de la Senobaan, Tayunan, halin kay Freddy Flores, ang Panamyaw. May Flores Alcantara sa bago, araman siya, si Bida Abaw. Bida Abaw, may gabigid. Glenard Atiporta, good evening. Kagkay Nanay Edith Janson, Dinoman, ang nanay sa akong amigo, Chief of Police sa Valladolid, Major Wilfredo Binoman Jr. Sige, check na mga report na gikan sa aton nga mga patrol unit reporters. Standby action po, naunta si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, Piskabin. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita na ito. Action Eric, diri sa may siyudad sa Caris Norte, sa probinsya sa Negros Occidental. Isa ka-wanted person nga sa liin, inisya ang nagapangatubang sa pagbaylar sa child abuse o kunining Republic Act 7610. Ang gindakop sa mga tapos ang kapulisan ay ang suspect gindakop inisya may mga inisya gindakop Action Eric kahapon nga adlaw sa bahin sang mga alas 3:15 takra sa may sang Asinda Hinalagan sa barangay BF Costilo, siyudad sa Cadiz. Medyo nabukid-bukid na Action Eric. Ang suspect ikilala kay Ernesto Parcon, Ilugatiman, 49 anyos de edad. Kag residente man sining Asinda Hinalagan sa barangay BF Costilo, siyudad sa Cadiz. Pero sa report, ang warrant sa Puerto Section sa pagpumuno ni Police Lieutenant Alfonso Priscia, amo na yung Deputy Chief of Police sa karoon, bagong Deputy Chief of Police, under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dijar, nagpadulong ang kapulisan, bit-bit ang warrant of arrest nga ginisyo sang RTC Branch 60. Kagaktori ng kaso, Action Eric, 2009 pa rin mo, tubot silingon, ngati mga 11 katuig na. Kada ginabalagin palagiuhan niya ining siling kaso. May criminal case number 3910-C. Violation sang paragraph A sa section 10, article 6 sang RA 7610. Ang ining kaso, Action Eric permahan pa ni Honorable Judge Renato Dimuñez ang nag-retired ng huwes sa RTC Branch 60 diri sa may siyudad sa Cadiz. Sinaldo karon ini si Ernesto Parcon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ginakop man ang 3 o 4 ka mga persona bangod sang pagbelar man sang layi sa kadagatan or illegal fishing. Action Eric ang ila sila kinatubang. Pero sa report, painalom sa Section 92 sa Paragraph 8 ng Republic Act 10654, ang aton sini amended nga 8550 sa aton nga Fisheries Code. Gindakop ang 3 ka o 4 ka mga preso na mga stress attack na sang kahapon, Oktubre 21. Ang ginpagnakop sanday Noel Villa Esther E. Villa Gomez, morning boat captain, 54 anyos si edad. Si Roland Apawan E. Iskal, 46 anyos. Kag ining si duha kaganya sa Jonathan Manayon E. Encarnacion, 35 anyos. Si Benji Pabuaya E. Andrido, 35 anyos man. Tanan residente sa Barangay Tiglawigan sa siyudad sang Cadiz, Action Eric. Pero sa report nga ang mga katapo man sang bantay dagat, man sang BFAR nga personnel, upod sa kay Police Corporal Harry M. Hintoya, sa Patrolman Michael Bal Blanco, upod man ang mga katapo sa kapulisan diri sa may siyudad sa Cadiz, assigned sa bantay dagat, si Police Senior Master Sergeant Vicente Aranguez. Nagpatigayon sila sa Seaboard Patrol. Ang ila Seaboard Patrol actually sa Ibi Magaluna, Manap na Cadiz, kag Victorias, sa mga neighboring towns at cities, sa mga coastal area, kag nadakpan nila sa akto ini. Ang mga nagpatigay sa illegal fishing. Ang pa sa report nga confiscated ang ila sining motor bangka, ang ila sining lima ka more or less 2 ka kilo nga nakuha man nga isda nga barakbuda. Ang mga sunod sa report mga 20,000 ako nang bili. In favor na ni sa gobyerno. Ang makina ang ila sa kayan isa kag dala makina mga 100,000 man eh. Pero niya kuan na niya kapag file sang kaso Action Eric. So, amo na, di Senado, manikaroon sa bahinsang Cadiz City PNP Custodial Facility nga pataran ka ng insyon ng mga persona. May turnover nga isa ka armas lotang kagini ang
kabahin sang tukhang kontra iligina dilian nga pusil sang aton sila nga PNP. So isa ini ka solpak action Eric nga gin turnover ini diri sa isa ka pulis mga alas 12:30 takna sang udto kay na nga saliin na ang isa ka unit sang homemade improvised shotgun kon mas kilala nga solpak voluntary nga gin surrender sa station sa gamo na ginapasalamatan man sa kapulisan tungod kay may ara na nga mga tao gidya nga hindi na gusto mag-uyat pa sa mga armas kasi delikado kon ini ang maglupok action Erika. Ang mga nadakpan sa curfew kay na mga 15 sila talaga bilog may mga babae kay lalaki so kay manalig sila sa likod-likod kuno kay kanto-anto sang pulis ang binaili kagin pa-stop sa may barangay Bangkiruan. Ajus. Tisling ko gani sa nalagalap pagay na, hindi nga ba niya likod-likod. Nabi sila may binahili, ko uso pa likod-likod. Ako nyo gani, masira sa mga tubang naman rikta subong. Kaya mo na, ikuti nga dito pa ka mo nagkantod sila. Wana ko rin, diri na kamuya matulog. Hanggang buwas pa kamuya pauli. Kanamo sila, tuto sa may chapel. Gina-orient man sila sang kapulisan. Labi na siyang policewoman to nga gwapa nga bagwanon. Bago pa ito makilala, orient party sang kano ka delikado. Di ba bang, kot sila kung vaccinated, sila sunere, kalos tanan, daw nag-ansap man. Very good. Nga na-vaccine na sila, pero hindi man nagagardiya nga kung na-vaccine ka, maghimo na sa ngamos nga, kaya pa na ginapanugutan. Correct. Now, may mga ara na ganing implementasyon, subong like San Carlos, at yung ilato yan, hindi na pwede sa merkado na starting November 30, hindi na pwede ka sa merkado ang mabuligya kang wala kang mabaksin o kung magbakal ka sa merkado ng wala kang mabaksin, hindi ka na pasudlon. Namumanigan na sa syudad sa sige, may city border naman nga ginalantaw pa natin kung saan o ginang effective bala kay man ang report nga sa mga church, kinala ng mga pastor, mga pare, kinala nga vaccinated. Jag ang magasimba dapat vaccinated kay mayara nga wala sa vaccine papulion kag mapahimuno sa balay dito lang masimba. Kay para nga hindi ka mangin courier kag hindi ka man matapikan para nga hindi ka mapabakuna hala pahimuno sa mo balay para wala delikado ka buhi mo. Correct. Mga action Eric aton madulong nga report balita informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz sa norte sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Roger Gutierrez reporting live gikan sa Northern Negros. Ang balita ni Aksyon Roger Gutierrez gidandulo naman sa kalawan sang Mighty C. Dugay ka na pala nagantos sa 14 sa panit inang pilas ka dugay magayo. Ang katapat sila tomar ka Mighty C. Diaz Jr. Isa sa mapisa kagawad sang barangay 18. Labi na gid sa akon man mapisan nga barangay kapitana Madeline Diaz sa barangay 18. Monitor man sila ni Pari Jonathan Diaz Senior. Kapaurok-urok man. Salamat gid. Buwas na gali ang lubong sang aton sining pakaisa no sa tanan nga mga himata kaparintihan kakilala ni Freddy Bocay Castillo. Buwas ng lubong ya sa hapon Sabado dira sa sementeryo sa Banuasang Isabela. Again, our condolences sa pamilya ni Freddy Bocay Castillo aton pakaisa. Mga pamilya sa may Sibukaw da bala, San Enrique, no? Ginapabalo ka mo nga buwas ng lubong ni nong Freddy Bocay Castillo. Bangkay ara nahaya dira sa may barangay Camp Clark, Banuasang
Isabela. Ginatami natin lang dira si Ebony Butcher sang Germany. Si Katendans, nakashare na sa. Si Mr. and Mrs. Eggsy Cabarles, kag Joko ni Estebes and family. Sa kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido, mula sa Escalante, Mayang Gabi. Sa kay Helen Isko Sarita, Martin Aliling, kay Paul Vincent Conbocar, Ronnie Andy, Pamilya Puerte, kaya kuno nga kapatid si John, panami ang galing kay Ronnie Andy. Matheresa Hope Elenia, Mayang Gabi Gid, Jinky Jalagdon, sa kay Terry Simpronyong, ara siya ka paurok-urok kita. Halis sa report ni Action Roger, sa Iluanta si Action Rofo di Ita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari siya lagit 8, line number 2 sa report. Action Rofo, may gabi, please come in. Yes, may gabi aksyon na Eric sa tumang sini mga ka-aksyon. Dari mga tipo natin diri nga balita. Sa siyudad sa Silay, isa iya ka bilanggo ang binserbihan sa Wakat Oras. Ipersonali kaya kay Francisco Ligaspi Gallego. Sa pangidaron, pumunta sa Hacienda Marigas 3, Barangay Ilopes, Silidakbalwa sa Silay. Inserbihan ni siya kay na mga 11:30 ang takna sa aga sa may Silay City District Jail, may dormitory nga nantang diri sa may Barangay Mambulak, Siyudad Sang Silay. Iaangot niya sa Warat Oras sa criminal case number 13060-69 kag 13061-69 para sa 2 counts ini sa violation sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination or ining Anti-Child Abuse Law, no? Ang ginbayaran gid siya mong Section 5 Paragraph B sa Republic Act 7610. Kag may piyansa ni nga nagdangat sa 200,000 pesos sa kada isa. Ini nga Warat Oras kin-issue ni Honorable Judge Leonardo Facultad Jr. sa RTC Branch 69 nga nabasa diri sa may siyudad sang Silay kag may pitsa ini Hulyo 14, 2021. Samtang kaisapagigya sa aga ng alas 11 na sa aga Senaret, ang katapo diri sa kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Petati, nagpatigay niya sa destruction of illegal open pipes mufflers, no? Sa may Silay Public Plaza kaginagin palapakan ini sa Quezon ang 101 ka mga nakonpiskar nga open pipe nga tambutso. Sunod sa kaya Police Lieutenant Robert Petati o Police Lieutenant Colonel Robert Petati, seryoso sila no, sa pag-implementar sining City Ordinance number 2 series of 2012 kag sa pamuno man ni Police Corporal Jeffrey Redublo, traffic head, wala untat sila nga magapagdakop sa mga nagabayular sining Muffler Act tungod distracting din sa pumuluyo ang daod nga matugas sini kag ginatunaan pa kung isa sang aksidente tungod nagakakibot ang iban nga mga drivers kung gulpi lang mag-agi ining magahod ng motorsiklo kaya gagamit sining open mufflers. May penalty ning 2,000 to 5,000 pesos ang madakpan nga gagamit sining aksyonero. Kaya sulod pagidugang ni Police Lieutenant Colonel Robert Petati, ginabibanta nga naglabot ini ang estimated value sining 101 ka mga open mufflers ginabibanta nagdagat ini sa 200,000 pesos tungod may bili ang kada isa sini sa 1,500 to 6,000 pesos, no? Kataplo paligin pa agyan gani isang pison ining mga pinaplas kay ining mga malahalon ng mga tambutsaksyon na Eric ka mga tig-agid dunuton. Kag may panugyanan si Police Lieutenant Colonel Robert Petati sa mga nagapalag-iya sining open mufflers. Pagkakalitan mo, hindi ka nakahanda na ng motorsiklo. And magkakaroon pa naman ng record kung mag-post ka na aksidente. Kaya ang nalakawan natin dito sa open muffler ang nagani kong isa na it may cause accident, road accident na nagkakatugmat pala sa ibang mga drivers and commuters na harap man sa dalanan. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Petati ang hepe sang Dakbalwa sang Silay.
Reporter sa Luis ako ginamtangan para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Grupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Rufo Dita alias Salagit reporting live dira sa may area sa Silay. Dala ang talisay. May gabi dira kay Mr. and Mrs. John Kagpriti Mahilom and family. Hoy, 64 dias na nabilin. Pasko na kag 71 dias na lang nabilin. Goodbye 2021. Welcome 2022. Pagbalik sa Action Night Patrol. Balik ang report ni Action John. Nakatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balagad final stretch ang atong siring nga patutunan. I-check na atong siring nga Patrol 2. Balikata si Aksyon John Diaz. Sa natipon niya siring nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa balik report, please come back. Action Eric na recover sa mga kapulisan sa station number 7. Ining kapin og 71,000 pesos nga balot ng illegal nga droga. Silabay mas operasyon na sa area sa Puro Kabubuason. Barangay Mantilingan, Sirad sang Bacolod, Center E, Nadakpan. Ining isa ka duly identified drug personality. Yan din kilala kay Jake Gratuito, 30 anyos. Nag-residente mismo sa Romania lugar. Na kuadripiaksyon na rekapasasyon ining apat ka mga pizza transplantat kasi sa illegal nga droga kag ining isa ka 500 pesos. Ining mga illegal nga droga nga na-recover ginabraban sa nagabugat sa 12 gramos sa siling ko na may estimated market value nga ang atili aksyon na reka sa kapin 81,600 pesos. Yari sa Police Captain Elmer Bonilla sa interview. Ano actually kami na ang station number 7. Ang station number 9, nagdadakmal sa bypass operation sa nga gabi. Sa area naman yan sa Purong Kawayan, po ng Kawayanan 2, Barangay Handabanan, sa Radsang Pagulod. Nadakmal na nilang subject sa ilang bypass operation. Naging kilala kay Kenneth Montanio. Natay 4 ang edad, residente sa Purong Santo Niño, Place 60, Barangay Handabanan, sa Radsang Pagulod. Na-recover na rin siya pag-isong control ining nung tanang kamanit siya sa Marin Plus kasi ang illegal na droga na ginarbanta na gabukas na ang sulsobra isa sa grabo at may estimated market value ilagadaran sa mga 6,800 pesos. Ining si Montanyo ang tinatawag ining sa kapit level individual sa area of responsibility sa station number 10 KOA Back 2016. Ining natakpa naman ang gusto illegal na droga nakagod sa presuhan 2019 na nadakpa nila bangod sa pagpangawat ng concept kag nakagawa man sa presuhan ang lihig ang monitor sa station number 10 sa pag-ulan ni Police Lieutenant Andrew Fadia sa dakpan aksyon na Eric ining si Montanyo subong aras na preso sa custodial facility sa station number 10. Balik lagi kan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, Salamat Giraksyon John Diaz. May gabi nila kay Joe Mark Ombion. Nagapaurok-urok pa si Joe Mark Ombion. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano na Action Night Patrol Program. Friday night, magatakop, balik kinig boss sa mano. Ato sa mga patrol na unit reporter sa Action Karapalagan. Karong gabi si Action Roger Gutib, Action Rofo Dita alias Salagitit. John Diaz, back to back sa itong piloto, Action Ninyo Bugina, News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campanel with IT Expert Sir Elray Dotilios.
Si Sir Leo Dario, ara pagli. Naparok-urok pa si Sir Leo Dario. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Silat Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lakad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami. Dala ako. Dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo